Mga pusoantes, pamanagwa informasyon niya gin-award na sa Department of Public Works and Highways ang kontrata sa pagpatindog sa 7.8 billion pesos ng Boracay Bridge Project. Nagpadala na sa sulat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Boracay Foundation Incorporated kaangod sa ila pagpamalabag sa mga proyekto. Napetsahan ang sulat sa February 4, 2026. Pila sa magit pahayag sa foundation ng apektuhan sa proyekto mong ecosystem sa isla, risgo sa coastal areas, epekto sa plangabuhian, kakulang sa konsultasyon kag pagkinahanglan sang nagakaigo nga science-based kag environmental impact assessment. Nagpasalamat naman ang foundation sa sabat nga nabaton nagikan sa Office of the President nga naga-endorse sa ilang concerns sa natungdan nga mga ahensya sa gobyerno. Sa pagbisita sa Iloilo City ni DPWH Secretary Vince Dizon sa nagligid nga semana, ginpahayag sini nga dapat pamatian sa kontraktor ang mga issue sa nagkalain-lain nga sektor. Magluwas sa Boracay Foundation, may mga resolusyon man nga nagapamatok sa proyekto ang sangguniang bayan sang Malay kag sangguniang panlalawigan sang Aklan.